morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Welcome na sa atong pagpalayag subong aga. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Isa ka oras nga programa nga magapamukaw sa inyo, magahatag enerhiya kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. O gani sa mga tao dira ka may aras ang pagkakantuan nga importante. May aras ang pagkahibuon nga importante. Bugtaw na kamo dira mga kaaksyon. Dakpa ng balde habon kabo kag maligo. Dapat mga kaaksyon na let us prove that Filipino time is always on time. So gani bangon na kamo dira ha. Dugay na balik. Pag nagbalik ka karon sa country, sigurado gid ang bugtaw mo karon alas 10 gid ang aga mo. Te, amo pa na manindahan ka aga pa or base manindahan ka adlaw? Well, mga ka-aksyon, na subong adlaw, it's December 27 of 2020. Panibago na naman nga adlaw, kag panibago na naman nga buwas damlag para sa aton nga kaugalingon. Kung ikaw yung wala paghihapon nakabaton siyang Pasko, okay lang na basi magtalang dira Paskwahan ka, face shield kag face mask, di ba? Okay lang na, no? Sa mga tao dira ka nakabaton siyang ampaw, wow do dako na baton kay Maninoy kag kay Maninayaw. No? Ang iba dira nga nagalain sang buot, itindihon taman nga ti krisis subong daan nga panahon kag ang iba dira sa aton nga mga kaaksyon nagdulaan dira sang ubra. Ang iban trod bay ubra man pero skeletal sa gihapon. Inabala nga Lunes, Miyerkules kag Biyernes kami sweldohan. Then the rest of the days nga semana ati pauhuway ka sa balay mo dira wala ka sweldo. Sakit-sakit mga kaaksyon na doon. Labi na gid nga ikaw may ara sang balayran. Ouch! Sakit! Wag please! Ouch! Well, mga kaaksyon, na praistoryahan ang pizza subong adlaw, December 27. Uy, sa buwas gali hindi ka mo magpainto. Galing kita hambal sa iba naman, okay lang magpainto ko, total palangga kuman siya. Inabalang pila na ka tusik-tusik ang natabo. Galing kita way gapon label ang ilang pag-updanay, no? Saklap. Importante mga ka-action ka nag-enjoy kita, di ba? Kag syempre, palanggaon mo kaugalingon mo ka, base malabot lang. Bilog mo nga 2021, ara ka sa kwarto mo na naghilibiyon. Anong tabot tsak kung buwi, man? So mga ka-action, na subong adlaw, December 27 of 2020, balik kita tuig 1897. Di ba la, magsiling ka nga gapangayo ka, di ba? Gapangayo ka sa Aguinaldo. Speaking of that, mga ka-action, si General Emilio Aguinaldo, kag iban pa, nga 25 ka mga lider sa revolusyonaryo ang naglayag pakadto sa Hong Kong halin sa Pangasinan para sa pagsunod sa kasugtanan sa ginatawag naton nga biak na bato. Na-realize ni Spanish Governor Primo de Rivera ang imposibilidad nga tapuson ang revolusyon sa pinaagi sa pagpuwersa sa mga Pilipino gamit ang armas. Iniya kontra sa iya premature nga proklamasyon sa tong bulan sa Mayo 17 nga pizza tuig 1897 nga ang tapos na ang revolusyon. Ang pwersa ni General Emilio Aguinaldo ang gindala halin sa Cavite pakadto sa Bulacan kag gindeklarar ang konstitusyon. Amo man ini ang pag-inagura sa Republic of Biak na Bato sa tuong November 1 tuig 1897. Ang unod sa negosasyon kay Aguinaldo nag-specify mga kaaksyon nga ang mga Kastila igahatag ang pagdumala sa Pilipinas sa mga Pilipino sa sulod sang 3 katuig. Kung si Aguinaldo ang magapasugota nga siya ang ihaboy sa Hong Kong. Nagsugod ini bulan sa Agosto kag iniha na desisyonan na bulan sa Disyembre pinaagi sa kasugtanan dito ya sa Biak na Bato.
Unod man sa ila kasugtanan mga kaaksyon, si Aguinaldo ang nagapabor man nga tapuson ang away sa tunga sa mga Kastila kag revolusyonaryong Pilipino kabaylo sang amnestiya kag 800,000 pesos bilang indemnity. Wow! Grabe, no? Sana all mga kaaksyon may amoni, ano? Magaling kati way back mga 1800s, perte kadako sino nga kwarta. If you can remember gani mga kaaksyon, inabala mga 1960s, 1970s, dako na ganing 1,000, di ba? How much more pagid sa tong 1800s? Sana all, di ba? May amuni kadako ang kwarta. So, siya kag ang iban pa nga revolutionary leaders ang voluntaryo nga nagkadto sa Hong Kong. Dugang pa nga 900,000 pesos ang igahatag sa mga revolusyonaryo nga nagpabilin sa Pilipinas nga naga-agree sa pag-surrender sa ilang mga armas. Ang General Amnesty mga kaaksyon ang mahatag kag ang mga Kastila maka-constitute sang reforma sa kolonya. Pareho, ariya mga kaaksyon pero parehas ang mga Kastila kag ang mga Pilipino ang wala nagtuman sa kasugtanan sa biak na bato. Ang kabilugan nga war indemnity, ini naglampot mga kaaksyon 1.7 million pesos. Nga promisa sa mga Kastila nga ihatag 600,000 pesos lang gid ang nabayad sang Espanya. So ang 400,000 pesos ang ginahatag sa kay Aguinaldo, samtang ang 200,000 pesos naman ang ginpanghatag sa mga revolutionary leaders nga ara sa Pilipinas. So mga kaaksyon, ang nabilin nga indemnity nga nagalabot 1.1 million pesos ang wala gid mabayran or mabayadan sa Espanya. Madamo sa mga Pilipino nga revolusyonaryo ang nagsurrender sa ilang mga armas kag nagpauli sa ilang mga balay pero ginpang aresto, ginpriso kag ginpang torture nga kontra sa amnestiya nga ginproklama mga kaaksyon. Kagari pagida, wala mi isa sa reforma nga ginapatihan nga ginpromisa sang gobernador general ang natabo. Sa parte sa mga Kastila, mga kaaksyon, ang mga Pilipino ang wala man nagtuman sa ilang promisa. Tungod kay wala sinigin surrender ang tanan nga mga armas. Gintago ni Aguinaldo ang kwarta sa bangko sa Hong Kong. Kag ini pagagamiton sa ulihi sa panahon nga mag-struggle sila samtang nagabato sa Espanya. So samtang ara sa Hong Kong, si Aguinaldo ang nagpanilagid sa gusto sa yakalatabo diri sa Pilipinas. So gintago sini ang 400,000 pesos kag isa sa mga upod niya nga kag taga-suporta ang nagtahi sang Philippine National Flag. Madali lang nga panahon ang pag-uyat ni Presidente Emilio Aguinaldo sa Pilipinas kag wala man ginkilala sa iban nga mga pungsod ang iya nga gobyerno hasta nga nag-abot ang bag-o nga pwersa sa Pilipinas kag ini ang Estados Unidos. So if you can remember mga kaaksyon, nagwa sa una nga mga chismis nga kuno si Aguinaldo ang nagpalapit mismo sa Espanya kag nagpangayo siyang kwarta. Amo na kung ako nung naghalin dira ang ginatawag naton nga Aguinaldo, di ba? Nangayo siyang kwarta. Pugaling kiti, hambal naman sa mga kampo ni Aguinaldo sang una. Wala kami nangayo kwarta. Sila yung nagpalapit sa amo niya. Bao, grabe, no? Hindi ka pala matuod dira mga kakso, no? Uy, kami nagbatong kwarta, ya. Batong kwarta. Gani, di ba? Uy, kami nagpalapit sa ila. Sila yung nagpalapit sa amo. Kiti, nahadlok sila sa amo. Ito mo na pala, ano? Pugaling ito mga kaaksyon, wala man mahibalaan sa kampo ni Aguinaldo. Amo to paghatag bala sa kwarta, magya katabo man galing nga negotiation sa tunga sang Espanya kag Estados Unidos. Kag sa ulihi, ginbakal sa Estados Unidos ang Pilipinas. So bali sumatotal ginansa gyapon ng Espanya, di ba? Sa amo na mga kaaksyon,
ang aton nga history way back December 27, tuig 1897. Ining si Emilio Aguinaldo nagkanto sa Hong Kong para kapag tumanon ang kasugtanan sa biak na bato dito sa Ihaboy. Pero galing kita may money na siya, di ba? Okay na, di ba? Well, mga kakson, subong adlaw sa mga tao dira nga may ara sa paghihimuon magapanindahan, bangon na kamo dira, dakpa ng balde, habon kamo, kag baligo. No, kaya nakamudra laminday. Kaya man ang laminday, mga kakson, ina magatuga siyang late. Basi pala pag-abot nyo dira sa merkado, wala na dira ang paborito nyo nga bangros. Nga dako, gapula-pula ang hasang, kaga perti kahugot sa iyang mga himbis. Kaga siyempre, mga kakson, para istorya ko man sa inyo, dito sa may pungsod China, kanuluoy man yung mga ido nga iba, no? Inabalang makita mo dira sa dalanon, inabalang wala ginapalangga sa ilang mga amo. Ako galing maido ko, pangalan si Rambo eh. Talagsama ko to gapauli, pero galigiti, wala ko ginakalipatan. Ginapakaon ko ganyan. Like, siyempre, tungod man sang ako na maalawan kag mabuot ka mga tupad balay. Biskan wala ako dito, ginapakaon ang ako nga ido nga si Rambo, ano? So, mga kaaksyon, para istorya sa inyo natabo dito sa may China, ha? Isa ka ido ang nagalibot-libot dira, ano? Kasi wala man siya bisang balay dira, ano? Dito ya sa isa ka park sa China. Pagkatapos, may isa iya ka tawo nga mabuot kag maalawan man ang ginpakaon ang isa ka ido. Imagine paghatag sa iya sa nga pagkaon sausage, wow, rich pagpakaon sa ido, mga kaaksyon, ining ido nagtindog kag pagkatapos ang iya sining kamot, di ba? Way ta kabalokon, ano na, 4 ka tiil or 4 ka kamot, no? Basta nagtindog ang ido, ano? Pagkatapos, inabalang daw ginuyatan niya ang iya kamot no nagamuna sa unan. Tapos, samtang nagapangayo siya sa pagkaon, nagtulo ang luha sang nasambit nga ido. Wow, grabe, ano? Kag ini ang nag-viral, mga kaaksyon, kati video ini siya eh. Nag-viral ini siya. Kay tungod gintawag nila nga ang ido, siguro pila na ka mga inadlaw nga wala nakakaon. Tungod kay may isa ka tawo nga maalawan nga nagpalapit dito, nga naghatag sang pagkaon, nagtulo ang luha sang ido. Pagitawag nila nga tears of joy. May pa mga ido, mga kaaksyon, ano kami harasan tears of joy? Ang dira, ang ibang dira kuno yati, joy lang pro, wala gid tears, no? So, ari mga kaaksyon na para istorya sa inyo, isa ka stray dog ang naghibi matapos matagaan sang pagkaon sang isa ka tawo. Isa ka video ang nag-viral matapos nga ang isa ka ido ang naghibi sa gintagaan ini siya sang pagkaon sang isa ka mabuot nga tawo sang magbisita ini sa park para siya ang pakanon. Ang mga viewers ng video ang nagaayo nga siya ang tagaan siyang balay kag ila gintawag ini nga tears of joy. Ang ido ang nakitaan nga nagatiyog-tiyog lang sa park dito iya sa may Jinzhong City, China. Kag ang heartbreaking footage nagapakita nga ang ido ang nagatindog samtang nagauyat ini sang iyang duha ka kamot samtang nagapangayo sang pagkaon. Samtang ang tao nagaabre sa ginatawag naton nga lata, no? Butanta dilatas tabi tapos sausage na. Nakitaan ang iyang mata nga may nagatulo nga luha. Ini base sa report sa Daily Star. Parehas man nga ang babayi ang nagbisita sa park matapos ang pila ka mga inadlaw. Kagang ido nakilala ini siya. Nagdalagan ini sa iya para siya ang tamyawon samtang nagaiwal-iwal ang iya nga ikog. Gulo na ka mo ng ido, ano? Sa mga
ka-action na para i-share sa inyo ang picture niya courtesy of dailystar.co.com ano. So ano mga ka-action ang tsura sa nga ido ano. Sa left diri nga side amo ni gatulo ang iyang luha kag pagkatapos diriya sa right side naman amo ni nagatindog siya. First time ini siya mga ka-action nga nakita ano or first time ini nakita sa nga tawo nga naghatag sa pagkaon ining ido nga nakita ni sa may park dito sa may Jingzhou City sa may China. Usually mga ka-action kung for example first time mo nakita inang ido, usually di magamu-amo sa imo eh. Kung first time big ido tapos nagpalapit ka laban-laban sa kagat ka di ba? Galagaw-lagaw dabi sa may Burgos Street ang ido nga ni ano. Tapos gulpi lang nga palapitan mo kag amon sini, makagtan kay mo. Kung galing kiti, amo ni mga ka-action, butang ta, hindi laban kay mga tao ang nagakinanlan sang bulig, kundi may ara man sa mga sapat nga napabayan kag nagakinanglan man sa ginatawag naton nga pagtatap or pagpalangga. So amo ni ang nag-viral nga video sa social media nga gitawag naton nga tears of joy suno man sa mga netizens nga nakakita sang nasambit nga video. So mga ka-action so kung kamo dira may ara sang mga kasapatan apisara sang aton nga kabisihon nga schedule sa aton nga obra dira o sa aton madira nga negosyo mga ka-action hindi tagid pagkalipatan nga may ara sang ido nga nabilin sa aton nga balay. Inabalang ginpabantay mo pila ka adlaw pagpuli mo sa inyong balay pa kanan mo siyang panos di ba? Sakit na ba na sa klap no? So dapat palanggaon tang ido. Kung butang ta bilog nga adlaw nga nag-ubra ka, pag pauli mo, pakanon mong ido sang dinuguan, di ba? Pwede ba na, di ba? Awan paborito sa mga ido, dinuguan, bupis, no? Pero pwede ba na, kung damo kang kwarta, pakanon mo siya crispy pata. Wow! Mayo pag ginakaon sa ido ka crispy pata, pero ang tag-iya sa ido, dito lang sa tabaga kag sapsap. Munggo lang ka, gata. Mga ka-action, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Panahon sa... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, Good morning mga ka-action. Balik na kita diri sa aton nga Facebook Live. Kag syempre magatambyaw na kita sa aton diri nga mga friends nga nagakomento para magpag-greet sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again. So again, belated Merry Christmas sa aton diri mga tagpalamati. So ginatamyaw naton diri mga nagkomento. Hi sa kay Meli Olego. Good morning, Johnny Tango, Tamiao, Kulihog, Mr. Meli Olego. Also, hi sa kay Liza Gonzalez. Good morning. Hi sa kay Chick Montana, pa-shout out dabi sa mga taga-metro. Kag hi sa kay Kalay Akon Crush. Wow, grabe may crush siya. Sana all, no? Hi man sa kay Jocelyn Kalamaan. Good morning, Action Red. Good morning mo sa imo, Jos. Ako, maldita. Oh, tuod? We. Good morning, sir. Watching live here in Hong Kong. Also, hi sa kay Alex Montesa. Suki tagid niya kadaaga, no? Rosalina Arellano Espadero. Good morning. Good morning, sir. Watching from Daman. Ano ba? Damam? No? Finel Villanueva Suico Roda. Also, good morning sa kay Vanessa Mayo. Good morning man sa kay Philip Lorente, Jobren Mones Ordinario. Good morning, sir. Merry Christmas sa staff sa Action Radio Bacolod kag sa family ko sa Himamaylan. Gapamatig kami permi from Africa. Uy, layo pa ha. Good morning, Sheila Alagos. Good morning, Action Radio Bacolod. Good morning man sa kay Bongville Borge Jr. Kag Rodeline Alvarez Bayabado. Good morning man sa kay Noel Amar. Ariyo, watching from Niagara Falls, Canada. So, agad mga ka-action ko kamo dira biara sa mga Christmas greetings. Gusto tayo miyawong dira nga tawo. Komento lang kamo dira sa aton nga Facebook Live. And also, do not forget to like and share para at least damo man na makapag-greet diri sa aton nga programa nga Johnny Tango. Kag, well, kung kamo dira biara sa mga jokes, i-PM nyo lang ha ang Action Radio Bacolod or
You can also send your jokes, i-PM nyo sa ako ng private account, pangitaon nyo man Red Salgado. Right? So magabalik kita matapos ang pila ka mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, di pamangkot to nagligad para pamaninga ninawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa Oras, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:26 na sang aga. Welcome back sa ato nga programa nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. So again, sa mga tao dira nga natugnawan nga damo balibad, lain matsyag. Kulang ang iyang nga tulog kag hambaliya, hindi siya kuno pwede makapaligo, no? Ina mga kaksyon balibad lang na kay mantin natugnawan sa tubig nga feeling niya dumay ice. Me. So ganay, lain gid mga kaksyon ko nakapaligo, ano kondisyon ang lawas. Batuan ang katugnaw sa tubig, pamubo sa banyo. Mga kaksyon, pratagaan ka po sa impormasyon, ano? Nagpagwa kagapon statement ang atong presidente, di ba? Nga siya wala nagapabor sa face-to-face nga classes sa masunod nga bulan para sa mga kabataan. So, di mga kaksyon, di ba lagi na suggest ini sang DepEd. Kati mga kaksyon tungkol naman sa naglapta nga virus, ano? Dito iya sa may Europa. So anyway, para maghatag sa aton sa bunga aga sa
pinakaulihing nga balita diri syudad sa Bacolod, kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental, we have Action Brian Morden. Action Brian, morning. Mo gidi man ay basta ara siya Action Brian, mo kondisyon gidi ang programa ta. Mabugnaw nga morning action red daw sa Bacolod kag Negros baw do natamad ang ulan magtilha ba. Gani man no. Subong nagtulutan dit man siya gyapon gamay. Kag ati la tamwa kita sa langit to do madulom-dulom gid siyang kahawaan ta. Kag ay di man naton galing ma-predict ni kay base karon magsilak man siya. Karing may duha ka LPA nga gina tikla-tikla subong sa nga pag-asa mo. Gani, duwa gito kag amo ni giding rason kung nga wala giding untat ang pagbubo siyang ulan diri sa Bacolod. Oo, so far do layo di sa aton pero maulanon gid kuno ini. Di dapat kuan lang gid panilag lang yung mga utod ta labi na gid ko ng mga lugar ginaistaran mo da. Lolo landslide bi ka isa abi. Or baha-baha kinanglan mo gid nga mag-preparar da. Di gid magtulog-tulog do way lang labot sa kalibutan bla. Kay base pagbugtaw mo ga kwan ka na no, nagalutaw-lutaw ka na. Okay lang na bi kung ginahigdaan mo bibutan ta mga salbabida bi ano, at least pag sulod sang tubig baha dira sa imo, ma-float ka lang. Kali pagbugtaw mo to kanabi sa Gimaras. Di na may mga lugar man so di Dato mga pelikula ni Kwan, ano? Tito Vic and Joey, bilang nga pagbugtaw nilang balay nila, ito naspiyak. Oo, naspiyak na lugar. Tapos magdrama-drama kay mo yung ari ako diri. Kamu na. Oh. Gaugayong. Di matuod ini. Di matuod ko tulo sa spiyak lugar, no? Dulod-danlog na land action red. Halong gid mga utod ta. Hindi gid magpadasig dalagan labi na gid sa mga asfalto bla ba o kadelikado gid. Uy, isa pa na ano. Okay, bisan gid preno kanang salakyan mo ga idog yapon action red mo. So kulo kalma lang 30 40 guro okay na nang adlaw dalagan guro. Okay para iwas sa aksidente. Ang Bacolod dalin kagabi may mga porsyon diri nga nagsaka-saka ang tubig doon digid man tuman usual nga katabo dira sa may barangay 4 block sa Carvic Action Red dira bisan tagtunga sa oras nga ulan ang tubig saka dayon da. Oo. No pila na ka tinuig nga way gid matagaan na solusyon. Ang ina nga lugar di kaluluoy ng mga utod ta sa barangay 4. Ulo antos gida sila pero ti anang tanak kay muna guro maayo lang na guro kun kalkalon na sila anay. Kag makuhaan gid higko na dagang mapadak-an gurong ila sining drainage nila. Ina daw dako gid ang problema hasta subong action red ano. Do ka normal naman na sila da kumbaga daw parte na lang na sang kabuhi nila da ang sitwasyon nila action red. Gani. Dugay na na Dugay na damo na mga mayor naglinabay des Bacolod hanggang subong amo man gyapon galing kiti dako guro gastuhon gid Gani. Sa amo sa action red, no? Kag ang siguro problema man siguro action bray inabalang kung mag-create sang bag-o na naman nga drainage ug padakuon. Ang problema sa nako din maglapos. Oo, kay do na stock man na sila action red, no? Kag ang problema sa nako nang agyan bala sang drainage nga bag-o private nga duta ti isa man na guro sa ginatan-aw man guro nga posibilidad nga matabo Dawan ka negosyar. Oo, labi na gintagya sang duta bi nagapapresyo man kag way naman ga istarda. Nabo. Disgrasya kagit. Tani block ni drainage nini pwede naton may mo nga daw skyway man no, sky drainage no. Bo grabe. Para babawta na pag yun ang tubig block. Tapos inabala ko na kung butanta aerial binga drainage ano, nabalang transparent pakita mo bala mga higko. Tapos pang salaon. Dutog tayo ganyan. Pero kagabi porteto na tabo sa Talisay yo. Itong tao nga sumaka sa Santol. Oo. Lain las 4 sang hapon kahapon at kagabi ito daw inagayawan tapos laka negosyar. Ay nanong nga sistema ning kadamo ng problema sa kalibutan nagdugang pa siya. Tigaling kay di taman to siya mabasol base lagi itong ginabatsyag niya pero mahilang kay tinanaog man to siya no. Pero ano gitong rason action bray? Is it kay binagahambal ka pagigugma kuno
Daw nagkwantos la, nagpapuis-puis sa iya sining ti ayon. Oo, hindi mo gid ni sila makuan kay ti personal nila nga problema. Amo na dason kun makaproblema nila magsaka sa mga kahoy. Kay una best dira basi mahulog kada kag duwang man lang ang kadtuan mo duta kag kamatayon Yan eh. Proxon Bray, ginsaka ito santol. Santol to, santol. Dapat tadi ginsaka iya kapayas, no? Ati, maduyan-duyan. Ato sa pinakapunta, action red mo. Oo, kabudlay bla sa kamo sina, no? Dason, kulokal magid. Hunaon gid. Ay man to matsyag yan, di man to kay may ara sang diferensya bisang huna-huna. Hindi man sa hubog or... Ti kagabi to, natulugan na lang ko ng negotiation to, dugay to action red mo. Pero importante nga way gid siya na ano, no? Baga guro may mga ginawayan lang, ginakigan. Pero doon hindi gid mo nang solusyon masaka kay Moskahoy. Correct, gid. Oo, way labot nga patay ka daw mapasibangdan ka pa nga daw si Monkey Tarzan Na. Di ko mahulog ato karon sa disgrasya. Ma-disgrasya ko na ya. Digit pagimuon dason kay kabudlay gid sina, no? Damo man na katabo iban gahililiko gid ya. Action red. Ang iban pag isa gani na balang tungod bala sa mga text messages na nag-react mi sa Facebook, ga-comment dira. Ginasirusan kisa bala. Oo, do hindi naman isla mahambal. Di may edad naman to do, sobra naman to lapit 30 na tong edad mo. Dito dito naman to mahambal nga galantaw sabi sa mga YouTube da nga sundon-sundon niya kay tigulang naman siya. Para man nando sa mga kabataan tubla na tabo tubla sang nigad tong ano to nga nag-viral to. Nga pwede sundon-sundon sa mga kabataan. Tini siya daw lain naman ning panimuot niya mo. Oo, kamay pa no. Budlay katama action red. Oo. Ang iban niya nga balita diri kahapon ka tulutawhay ang Bacolod kag Negros. Kag way mayo gid ko na, way mayo sa mga dalagko nga mga insidente kag aksidente. At daw ka okay man kagapon daw tawhay Bacolod, way may sa nagalinagaw siguro nataka naman sa nagligad nga 24 do nagdagsa gito dislas Bacolod gid kanag pamalaklon action red no. Di Balantaya naman sa kwan sa 30 kag 31. 31. 31 gid. Oo, kay sigurado ko dulo dagsa naman isla liwat. Sa pagpamakal sa ilang sining kinahanglanon action red, no? Kag syempre pagid action Bray boss hindi kita malipat kay basi bintuan tabala mo no. Oo, 28 boss. Na. Ang iban bala nga pasakyon tabi sa motor nga single. Tapos dalon to bala sa may takuling bala tapos may istoryanay lang kuno 3 ka oras. Hindi gid pa ito. Hindi gid pinto da kay mga disgrasya gid na. Isuguon kaya nga ipaon ang TV tapos pagwa sa TV mo no hindi gali ya maraklara. Di ba? Pero okay man lang kung hindi way sa mga nang harmless lang action na ano tawag sa gani man hindi ka masakitan blaya. Ano na sa man? Inap lang ma-prank ka lang pero hindi biya malain blaya how. Okay. Yeah. Okay, may ara kung kaysa iba niya nga daw masakitan gid ang tao kung sa pareho na subong sa mga sa YouTube la mga naghatog sila gani. Sa nagalawog-lahog bla sa mga tao bla. Oh, kasubra-subra na gid na iya. Oo, may ara nga masakit na gid, hindi naman na pwede, no? Dapat ya smooth ka lang magdala action Bray. Smooth lang. Hinay lang bla nga makakuan man bla. Uluagwanta lang. Pamahaw lang panyaga, okay na na. May nagkomento diri para hindi budlay magamit sang baby oil. Ay, ano nang iya buhok na iya guro? Buhok guro or basi guro pagmasahe bala ina maggulpihon mo ano. Pwede ba na baby oil, di ba? Basi gusto mo pamada pag ida. Buhok na gid. Pero tayo ba na adlaw sa 28, no? Damo gidumduman mga utod. Actually, imo man sa tao mo. Pero kung isa may mga gapangakig sini. Sabi na kung daw way siya binaanad nga may amo-amo na be. Medyo cortox man. Porto-utop lang. Tapos dugang pabingan nakainom aga pa. Bao, isa pa na action Bray.
Okay man na kayo daw lingaw-lingaw, pero sa mga gusto mag-lango-lango, buwas, pilion nyo gid ang tao nga makasabay sa inyo. Yes. Dito gusto nga may magkalahinabo pangon sining into anay day ha kay Budlay na nakatama. Yan. Magkalapriso kamo da or magkalakigan kamo or kamo pa madisgrasya. At hindi kamo klambo 2021, no? Budlay ina. Kasi rin pag-uso mo nga strain action red, no? Moto nga gabi si Presidente Rodrigo Duterte nag-meeting gila yon sa mga gabinete ito ho. Dahil daw ginabulubantayan gito nila kay mas lakuan ko nun mas lala pag ko nun kumpara sa COVID-19 ang pagpanglaton niya. Mas dasig guro ini no? Kag isa pa kuno action Braya ang impormasyon nga isa di ko kuno kapungsod sa Asia ang nasudlan na kuno. I don't know kung ini nga balita confirmed da. Pero hindi kay Pilipinas but may isa diri ka pungsod sa Asia nga nasudla na. Ano mo no kagabi sa ako daligid lang kay may ara to si Dukin hambal nga may isa nga nakasulod from UK gid mismo mo. Diri sa aton tinaga positive pero mostly sa mga upo dito tanan negative man. May pending pa to nga sobra 20 abi no. So kabay pa nga way lang di sa aton kag way naman na bakuna naman mo. Pag naman na daan siya inano na sitwasyon sino gahimo-himos naman. base kung pagagamito naman isang kuan ano nablang bag-o na naman nga negosyo sa ato diri mga kilala bala. Pati mo amo ginaksyon red do tinunto na ginila mo. Gani base bala ginagamit ang face shield base pila ka adlaw di na siya pwede kay hindi siya makabato sa bag-o nga virus. Pero nila masunog sa bala magtupa sang laway gaka buslot layaw. Magamo na gamiton tala lang shield sa nagapang-welding black sun bright bakod-bakod ginaya. Ate, makod na nga. Di maintindihan ang sitwasyon ti kung sino man nagahimo-himo sa nino tama na kay sobra na nga pagpantos mo sa mga tao. Hindi na ikaw yung nagaantos ti kung kakadlaw na siya subong niya ti ambot namin siguro firing squad na lang ni siguro. Hindi gid man ni kung aton gid sumayon action rin ni himo ya natural nga gatuhaw lang da. May ara ginaya sang sa likod sini nga mga tao gid nga nagahimo siniya. May nakambal gani sa action bray sa action bray. Nga na balang ang computer okay na siya. Wala gina problema. Galing kiti ang tao man nag-create man sang virus para sa computer para magbakal man sang antivirus. Tapos man ako no. Negosyo. Muna mangita ang nag-create sang virus posible siya man ang mabaligya sa vaccine. Di siya kontento pag iguro sa manggad ya, no? Makon mo to pagwa sining COVID-19 ni kundi sa Wuhan, China to. Ginamuno nila nga sa mga paniki kuno to mga kasapatan. Pero recently nagwa nga hindi gid man to sa Amoto Action Red. Kundi may nag-produce gid sinigod nga mangguba lang gid sa kalibutan abi. Ibang dadag hambal nga natagna na ni sa Biblia iya mo. O damo sina pero sa ako naman paglantaw yan isang tao kay muan dito pagpasibangdan ng Biblia di kay. Gana. Yan di katuntuhan sa mga tao na nga sunulubrang alam la. Kag amo na negosyo ng ilag iti syempre once gani nga like for example in COVID ni kun importing ginawa ya sa mga official nga ini. Oo sino mandato siniti sila man may ideya sinitaran-tanan. May lang kung kanto ka Central Market, kaya may harap na yan nagapang-obra sang kuan, no? Ng face mask, no? Washable na. Abot kung may connection isla to sa nag-obra sang COVID-19. Fraction Bryce siguro kung bag-o na ng mga virus, mainiguro man negosyo na lang ta alcohol nga dawa mo. Alcohol. Nagliga to balang pag nagasaka ito bala ang cases ano. Grabing pagkaubos ang alcohol no. Tahaw man lang dayon gali action red mo no. Subok ita mo damo na stocks mga tao hindi na magbakal kay iban nga tao ay na siyang kwarta. Why naman ginasapak din no. Why nagsapak. Do na bululuang tato sang pinatublang ang positive to una-una gito blang adlaw. Isa kabilog to nga tao to sa Ayala naglagaw to. May nagkadto sa isang clinic kuno to muni mo na asus ka sinalang bilong ka Bacolod do ano-ano man lang imo nga nagapagwa mo sa balay do inablang masugata mo tao do pareho si mo do may COVID na mo. Gani kag ang kaluluoy gito ya mga frontliners ta wala masakyan bala katuod may ara sa nga discrimination.
Ang iban to, ay ito naglalalain lawas sa COVID kundi sa kakapoy. Oh, yes. O sa kakapoy, sa kainit, asang sitwasyon. Mhm. Oo, muna pero sang sini naman hindi tag 200, 250. Mhm. Doon naman lang ganun sa pack sa tao. Gani. Gani, no? Doon na anad na sila eh. Daw na anad, kag daw iban damo ka pati, abi nga wala sang COVID-19 mo. Mhm. Daw kadamo sang porsyento ginagahambal nga wala sang COVID-19. Mhm. Iti way bagid makitaan kag hindi man kita doktor nga maka identify sina or makalantaw gid sina. Pero pinaka the best ni Monta halong lang gid ta. Yes. Correct. Kid. May ara man o kun waay ang paghalong way gid problema at pasensyahan na lang sa mga cosmetics sa business no. Lang baligya sa mga lipstick da, mga foundation, hindi gina mapuslan subong kay hindi kapagwapang mga babae ta. Nakatabon eh. Bisan puro na nakiki yung untoy way lang kami labot may face mask man kami. Gani, kag kalabanan sa mga babae, Action Bright tungod sang face mask, nagwapa tanan, di ba? Amo na. Oo. Amo na hamba sa kilala ko, di ako nagambal. Sa gugtas kag kita likod do kaswabi ni sang panit Oo. niya. Do gusto mo naging hukso ng face mask kuno itsura ya. Kag tani Action Bright ko ning kaso gid ba nga mag-viral na naman eh, maglapta naman ning bag-o nga virus. Kabay tani nga hindi na pagibalik ining kwan ano, ang barricade ba sa angkas ba? Tani no. Toya himo gito sa kamuangan ni Action Bright. Mas kana ko man galibog ang ulo ko. nga pag implement then pila lang to ka mga inadlaw guro naglambot pa isa ka bulag gindula. Sige way gid siya pulos ya as in ang ay sus ko na din nga speto tulang tawon yung gid pulos Action Bright mo. Tapos mag-asawa pa. Mag-asawa tapos i-questionon mo ilang kredibilidad kung mag-asawa gid sila. Oh. Butang ta, hindi sila mag-asawa, butang ta, nag-live-in lang sila. Pero galing kita, paano ka dira makapractice ang physical distancing mula sa kama, da? Gani. Kung sige dya, ato, kahimuan na to yung sang, do hindi gid man maalam sa Pilipinas, no? Daw, sa Bohol to nag-una mo. Ang amo-amo sa to, but sinong mandato sa to nga sagi na. Ginulo aprobahan man gila yon sang gobernador to, according sa DOH man. Kaya ba sa DOH, sa sige okay ni. Gitilaw-tilawan pa to nila, nagpicture-picture pa to sila Action Bray. Oo, gitulotis ka huluya gidya, no? Pero tingin ka huluya sa sobra nila, no? Imagine mo, ultimo nga pinikap driver, utoy-utoy sa inyo yung professional ka mo kag naka-MD, HD, ano na mga titulo sa ilang profesyon na, kadawan kayo mo sa pinikap driver, kaya abi nila, paano na makabulig ang, ay, sus ko, prega ba? Ay, kasadya man to ba? Pero tinig ka damo nga negosyo rin ng iba, nag-ululubra sa mga plastic lang, butangan sang tukod, kawayan, bahala na niya. May nakita ko na, kaya naggagwa to, di ba? Ang ulihin nga memorandum nga, basta lang may ara na sa barricade, improvise dira okay man. May nakita ko to kawayan, kaya ang iban to, sako. Sako? Habalin do, kay Gro doon, hindi Gro prosper ni, kay kabudlay man delivery, so mo ibiyahe pa negros to. Paano tayo makapobra na mo damo nga barricade naman? So tatun tanan ni no ginbuang talang ko galingon tas ni kaya tani imo sila da sonya nga hindi gid maka-improvise ang tawo nga ila lang gid produkto ang pwede kita mo pati facial dilabtan nila nga dapat may tatak gid mo siniho mo sina. May harap magito gani Action Bride, di ba? If you can remember, may gin-promote sila nga amo ni nga branch dapat ang paggamiton sa face mask. Oo, may mga recommended sila. Kaya ang iban kuno ya peke kag hindi makasala sang virus. Why tiyagin sa pag sa mga sastre sa Central Market ya? Ang sa mga sastre brand ano nyo ay obrahan ta kamo sang doble ding tela nga sululubra sa mga kondyon largo di ho. Gimuan ikog kay butang sa lunggan may droplets pa makasulod sa baba kag ilong nyo. Kaya pag matagalan pa kay Levi's ang iba niya. Hindi Levi's siya, may jug, may...
ang ilaya, kumbaga pa, disposable, araya, mabato niya, biskan nus-nus mo na isa may salog mo. Oh, correct na yan. Isa lang yan ka. Tapos may duration pa nga 8 hours lang. Dapat i-dispose mo siya. Ang jug ang libay siya, bisan, di sa kadikada, pangusar mo, hindi maglamal na. Dumasili ka paguro nga, amula na isa ang face mask, nga kuhan mo nga buttons bala? Oh, kasi sa kadlaw, kita ka unveil ng face mask. Pero kadlaw man niya. Pero, tuod na. Aging ito yung kabakal sa ilan nga pwede man lang. Tapos, amo na pati facial to, baligyaan sila sa may tubang sang, dapat, amo na yung SRP, amo sina. Amo ni dapat sundod kini ang facial da. Lagaw ka na blasag bao kay may kabaligya da nga inang yaka folder. Oo. Plastic folder abla paguntingon kag butangan sang haplak sa agtang mo. Facial na. Facial ng guaya. Oh, dula ang ilang brand. Ang baliduke ba ilang da? Doon hindi gini magsikat ang atong produkto ne. Ngita naman iban nga virus para daw lain pag something new naman. Hindi, aton lahog man lang ni pero tiga tuod ka katabo sa palibot ang tao nagahimo man sa ideya paano makanegosyo. May isa sa good side abi damo man naka-income, no? Sang sining virus pero nami gid nga way sang virus. Para makakuan kita ulo enjoy pagikita, no? Actually dire dili tanay hasta sa patrol nga balita taw-tawhay subong ang syudad sang Bacolod linong do kuan lang do lockdown ng Domingo subong. Sa sining aga pero sa Bacolod wala lockdown ha basta nung iplaptan yung istorya na mga disgrasya tay. Sa liga to dato gin pasikat nila nga mo nga mga sinimana i-lockdown kuno Bacolod. Pro fake news to. Fake news gani bot sinong ay sus ko damo gid mga tao nga mandato do virus man la. So sa patrol action red ang iban nga mga balita kung bantayan pro kabay pangaway na sa mga laway nga mga balita dapat mga positibo lang tanan hindi sa COVID-19 kundi positive news ngayon dulong naton sa aton sinema tag tramate ini sa action Brian more than nag-report muna sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio number 1. Thank you so much, Action Brian Borden, sa pinakauli dali nga balita sa syudad sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. So sa liwat mga ka-aksyon, balik na ang curfew dali sa syudad sang Bacolod basta maglagaw-lagaw kamo mga alas 12 na. At kung madakpan ka mo dira sa aton kapulisan, mabalibad ka mo nga, ay, nalipat ko. Abi ko bala, ginkakas na ang curfew. Mga ka-aksyon, hindi kita maglagaw. Dapat magsunod kita kung ano ginapatuman diri sa aton mga opisyal sa Bacolod. Kaini para man sa aton nga kaayuhan. Ariya, ihabol ko lang mga ka-aksyon, ginatamyaw ko din ang abyan ko si Richard Advincula. Merry Christmas pare, from North Atlantic. Malinag galagaw-lagaw, ano? Of course, ara sa ubra. Good morning once again sa akong dirang amigo, kumpare ko Richard Advincula. And also, good morning sa kay Robert Roma. Good morning, Action Red. Josa Baligwat, Homa Lomena. And also, good morning sa kay Eddie Laus. So, kita man ni kadaaga. Good morning, Johnny Tango, Action Red, kag Action Brian Morden, kami Nana Isabel diri sa Cane Town, Victorias ang nagapamati gid. Merry Christmas sa inyo tanan. Joval Trinidad, Merry Christmas, Action Radio Bacolod. Thank you so much, Joval Trinidad. Jacqueline Andak de Los Santos, Fernando Osiliada Jr. watching from Kuwait. Morning Fernando. Felix Magtulis Villatura, good morning. Kag may jokes diri i-try naton nga ipasulod karon kay as of now nakabato na kita anom ka jokes. Ko if not next Sunday, all right? Rosemary Navarte, good morning. Okay, paano mag-intra sa prom? Pamati ka lang okay? Kay magatawag or PM yung mo diri imong kompleto nga pangalan kag ang imong contact number kag address. Good morning sa kay Maristatoy Palma. Ari diri sa may araw dos nga pamati Rena na payungayong.
Noel Amar, good morning. Okay, thank you Noel Amar sa pag-share ha. Good morning watching diri sa may Niagara Falls, Canada. Thank you. Rodilyn Alvarez Bayabado, good morning. Bong Vilborge Jr., good morning. Sunday Action Radio. Sheila Alagos, permiga pamati sa Action Radio Bacolod. Jobren Mones Ordinario. Diri, greet ko lang family ko sa Himamayla. Nagpamati kami diri. By the way, from Africa, Jobren Mones Ordinario. And also sa kay Vanessa Mayo and Philip Laurente, good morning. Siyempre, ginatama mo natin mga kaaksyon si Attorney Mark Steven Mayo sa opisina ni Congressman Greg Sataya. Pero may nagpamati sa aton and also good morning sa kay Councilor Cindy Rojas. Thank you! So mga kaaksyon, yari na ang atong mga jokes subunga aga sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again. Desmond has his barrel in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Sang December 25, gintawag di Rugo ang iya tupad balay nga si Johnny Tango para tilawan ang iya ginluto nga lechon paksiw. Mo grabe ba December 25 lechon paksiw dayo no? Diba sigurong preparasyon December 24. Okay. Pre Johnny, ara ka dira sa imo nga balay. Yes pre, Merry Christmas. Pwede ka na makakadto di sa amon balay. Kinanglanon ko gidag imong nga bulig. Okay pre ikaw na gida, dali lang kaya dito ko maagi sa inyo nga gate Sang ara na sa sulod sang balay ni Rugo si Johnny, ginayo niya ini nga tilawan ang iya nga lechon paksiw. Pre Johnny, tilawi bi ang akon nga lechon paksiw bi? Sus, amulan na galing pabor nga pangayoon mo sa akon. Sus, abi ko kung ano gid, abi ko bakay usa nga guba nga gripo. Di pre kayo na yang amon nga gripo. Ti, ari man di si mama mo kagag imo nga utod ho. Abi tilawan ko be. Sus, perti ka arat pre. Damo butang mo nga asin ba? Mo na ganing problema pre. Alin niya pakagapon kami tanan diri sa balay ho hindi makapanabor sa amon nga ginaloto. Diyos ko Rugo, basik hubin na lang inyo. Tapos grabe ang baho sa langgaw ho. Diyos ko. Isa pa gina pre, hindi kami kapanimaho. Mahay, pre. Papaswab test gid ko ni. Kaya sigurado gid ya. COVID ginigurungin nyo ya. Amo na ko na mga kaaksyon nga dapat ko no, hindi kid madula ang panabor. Ay imo na nga sense of smell Oy ginatamyaw ko lang gali sa liwata ato diri nga amigo. Ginatamyaw naton si Action Felix Campaniel gapamati sa aton. And of course, kumpare Ruben Tampos of LTO. Thank you sa pagpamati aga pa ha. Kamusta na ang kapita? Okay lang? Native na? Pwede ba na ang kapi si Buganta siyang dark? Next na ito nga joke mga kaksyon. Yari! Isa kaadlaw nag-istoryahanay sa day Johnny kag Inday kung ano ang baklo nila sa ilan na baton nga 13th month. Johnny, kinabaton ko na ang 13th month, mabakal ko sa bago nga cellphone. Dugay ko na abi na ginadumta ng bago nga cellphone ng touchscreen bala. Ay, nano man man. Oh, nga pa nga subo kaya man. Ano abi kay ang 13th month ko, mabuhina naman kay mabakal naman ko sa nga bago nga relo. Guba naman ang relo ko ho. Tingaan na guba ang relo mo, Johnny, how? Ano abi kay kung makita ta ka, kag upod ta nga duwa,
gapundo ang oras ko. Aw, sus, ama! Grabe mga ka-aksyon, ano? Gakaguba ko nung relo niya, kung maupod yan ubya niya or iya nga crush. Gapundo ang iya nga oras. At least, gakabatsagan mo nga, kung upod mo siya, siya lagid ang tao nga ginapaminsar mo. Ang lain sila kung naglabay na nga gasok-sok lipot nga shorts, no? Kag hugot-hugot, malakayo ka. Isa kaadlaw na mangkot si Inday kung ano ang nabato ni Rugo nga regalo sa iya maninoy nga si Johnny Tango. Oh, anak, ano nabato mo nga regalo sa kay maninoy mo, Johnny Tango? Ari na ho, 2 ka face mask, kag 1 ka face shield. Tao, bakuko ginabalang maninoy mo nga si Johnny Tango mo. Di balanay, 1 ka man sa manina, isang bata ni maninoy Johnny Tango? Oo, nyaman anak haw. Nabatian ko man to kagina nga nagreklamo man sa sang ginregalo mo sa iya nga bata. Alkohol, tapos nabutang pa sa ice wrapper. Gali. Basi amo ni nga nagbalos man siya, galing mas bakuko kay gidyan ay kumpara sa iya. Eksena sa prisuhan. Sang nakalaya si Johnny, nakita sini ang iya nga utod nga si Rugo kag nasubuan ini sa iya nga paglaya. Johnny. Laya ka na, kag dapat magpakabuot ka na, ha? Yes, sir. Madamo giga salamat. Ari galing ang imo nga utod nga si Rugo, ha? Oh, tol, nga hindi ka balipayon nga nakalaya na ako, haw? Paminsara bala, 12 ka tuig nga na priso ako kag nakagwa na ako. Kwantol, nang... Ano ginakwan-kwan mo man? May bad news sa balay? Si tatay na patay na? Hindi, tol. Sa imo paglaya, ako naman ang mapriso. Ako naman ang nadakpan nga nagpangawat siyang manok na pula. Mga ka-aksyon, madamo nga salamat sa inyong pagbantay kag pagpamati, pag-view sa atong nga programa nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Pahabo lang ha. Ginatamyaw ko lang si kumpare ko Nelson Cedilio nga nagpamatiban sa atong nga programa. Thank you so much. And Richard Segovia. Mga ka-aksyon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,